Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 5:07. Ining nga oras, ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Sa liwat maing hapon naman sa aton sining nga magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Reports Afternoon Edition. Talos kita sa gyapon temporaryo sa inyo regular anchorman Aksyon Marlon Hinovia. Liwat kita nga magapangalagad sa inyo tubtob sa takna nga nasay sa karon nga gabi. Nagabi-abi kita sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na diri sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental kag Subongman, syudad sang Bacolod, bisan dira sa Panay, mga kaiping nga mga probinsya katulad sang Guimaras. Sa piyak nga pulo, kumusta kamuda? Maulanon man bala ang tiyempo da sa inyo? Pagaupdan kita karon nga hapon diri sa aton nga pagpangalagad ni Aksyon Henry Spolgar sa technical side. Back up naton karon iyang nga hapon si Aksyon J.M. Baikin. Damo naging interesado kag luyag mga yosang numero mo, no? Ina wala pa masyado gina-active ang iya sining mga post sa Facebook. Believes nanong pinagkamadrag ko nga balita nga aton hatagan pagtamod karon nga hapon. Diri sa aton sining nga pagpangalagad na mga kaaksyon Kagkaroon sa aton Pangulong Dinala. diri sa lokal sa Bacolod City Police Office, 1.6 million pesos nga bilisang shabu ang na-recover sang CDEO sa anom ka buy-bust operation kailagin patigayon sa Bacolod. Grabe gyapon, no? Ang shabu sa Bacolod do hindi mabangbang. Damo gidagi hapon ang nagayup-yup siyang shabu. Ay nano nga pagkahimtang iniman, no ay gigamoy planos kabuhi nyo nga magtarong. Hulaton nyo pang nga madakpan kamo sang otoridad. Sa Bacolod City Hall, 4 ka mga batches ang natigayon na nga mga OFW nga nagkapauli sa ilatagsag ka mga puluyan.
Pero sunod diri sa chairman or committee, chairman nga nagauyat sa Action Team on Returning OFW or ginatawag nga ATRO, Councilor Israel Salanga. May ara pa posible idugang nga numero karon iyang nga hapon bangod sa nagapadayon na pagpadala, pag-download sang resulta sang RT-PCR test dito iya sa Department of Health sa Region 6. Tigaling kadungan sining subo yang nga balita, bangod mayari sang panibag-o naman nga nagdugang nga kaso sa Bacolod kay nauna nabatian ng confirmation diri sa Action Radio Bacolod. No less than Councilor Salanga and Dr. Grace Tan sang City Health Office among nag-confirm nga may isa na naman ka OFW diri sa Bacolod nga nagdugang kagamo ini ang patient number 22. Gabi no, hindi lang mabalaan amo gid ni silingko nang balantayan ta after sang June 15 kung ano ang desisyon sang National Interagency Task Force. Ano bala ang ila sining gusto matabo, bala i-allow na nga makabalik ang biyahe sang mga kuan bala commercial nga flight sang eroplano kag mga trips sang barko. Balon tarag karon dugay-dugay mga updates sina lang ko ina nga aton sining nga mga national news na lumadalag ko ang balita karon nga hapon. COVID-19 update. Mayara sang 607 panibag-o o new cases. 504 ang fresh cases. 103 ang late cases. Ang confirmed nga kaso nagdangat na sa 25,392. Samtang ang record nagapakita nga ang mga nagkalamatay nagdangat na sa 1,074. 1,074 22 diri ang new death o kon bag-o nga na record nga mga nagkalamatay. Ang recovered naman nagdangat sa 5,706. 5,706 ang mga bag-o nga record sang recoveries nagdangat sa 252. Amo na siya ang pinaka-latest nga advisory karon kon COVID-19 na cases, death and recovery sa paghahambalan. Pero sa bilog nga kalibutan ang mga apektado nga mga nasyon, ang latest karon nagapakita nga mayara na sang record o kung nagdangat na sa 7,751,806. Amo ina ang kadamuon o total number of cases worldwide. Ang mga nagkalamatay sa record nagdangat na sa 428,572. Ang recovered naman is 3,974,373. At least damo sa mga individual na naka-recover o kung naumpawan bangod sa COVID-19. Hopefully nga mga Pinoy magkabato man kag aton resistensya kag hindi na magtaas paliwat ang mga cases diri sa aton sa bahin sang Bacolod kag Negros Occidental. Ang mga detalye sa mga update karon dugay diri sa aton sining nga pagpangaragad mga kaaksyon. Antes kita magpadayon, i-check na naton una na yung patrol. Ibaloon ta ang sitwasyon sang trapiko kag sitwasyon sa palibot sang Metro Bacolod. By the way, ining tropical, ang active nga tropical cyclone
ang yara na sagwa sang PAR o Philippine Area of Responsibility base sa alas 3 sa karon nga hapon gagin pagwa sang Pag-asa. Ang Pag-asa according sa ilang location sining sadto ginatawag nga si Tropical Depression Butsoy ara na 735 kilometros west sang Northern Luzon o kung may 19.7 degrees north, 114.5 degrees east. Apisar nga sagwa na siya sang PAR or Philippine Area of Responsibility. Mayara sa gihapon sang maximum sustained winds. May hangin gihapon nga puwersa nga nagalabot 75 km per hora malapit sa sentro kag may panalagsa nga pagbugso o kon pagbaskog nga nagadangat 90 km per hora. Ini siya ang nagapadulong na sa direksyon nga north-northwest. Kamay ka na sigon nga 25 km per hora. Muna sa upar ang pilang mga update para gid sa informasyon sa aton sining nga mga ka-aksyon pero ti sa gihapon maka-eksperyensya kita because rainy season na sa mga pag-ulan diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental. Alas 5:17 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. This time kadtuantang patrol with Aksyon John Diaz. Doble subong ni giling iya kay may provincial capital pa siya mo. Magluwas sa patrol may provincial capital pa siya. Kagin kuha kay ina nga mga update kag report hopefully karon may ara kita development sini gikan sa provincial capital pila ka bilog ang nagdugang sa ilan may ari dilistahan kita karon dugay-dugay lang. Ara na sa aton nga linya patrol i-check naton si Aksyon John Diaz sa paghatag sa aton sang pinaka-latest nga sitwasyon sa palibot sang Metro Bacolod. Kumusta subong? Naumpawan na ang kakulang sa mga jeepney. Ang mga pasahero nagligad to, amo yang nagapangitas ng jeep. Subong, kumusta? Kapin pa mag-peak hours sa Muneo. Kung dito ka nagabantay, kapin pa sa Lupisay na, kung going east ang direction mo, ayawan ka bantay sang nagalabay nga Fortune Town, kag nagakadto sa Granada, Alangilan nga mga ruta or Santa Fe. Kay buta na diri pa lang sa downtown mo. Pero kumusta ang dalagan sa trapiko karon niya nga po ni baloon nato ni nasa patrol. Let's have Aksyon John Diaz. Aksyon John, good afternoon, please come in. May hapon aksyon at may hapon sa tatanan nga mga ka-aksyon. Kanami aton pa niyang post palibot sa sunod sang Bacolod. Maray na ito nga panahon siniman nga po. Doon naman pati maana nga mag-ulan na naman liwado kung nabi nagagumgo-ombi nga aton nga kalangitan. Subong nga po niya kanami sa tapan niyang po. Lalo may mga cases lang medyo mapang-pang aton panahon mga ka-aksyon. Kasi naghihapon nagabili na paturo pa dahil kita nga naglabiyon sa Pilaman ka madalanon sa palibot sa sunod. Sinigina mga hapon aton ginusoy ang irediris ng dalan San Juan. Umarendra mga ka-aksyon sa may Santo Niño stop sakop sa barangay 2 sa Radsang Bacolod. Panorte nga direksyon, durong diri sa area naman sa nga barangay Granada. Karon nga hapon, nakabig lamang diri nga light to moderate ang traffic situation. O galing pipila lang ka madepasero nga jeepney nga ruta Banago Libertad. Nakita naton nga nagabiyahe karon nga hapon. Nga daan nga area direction art kadamo pasang pasero. Reson kung ako magkatpok ito dito, pag sila nga hapon nakalabay kita sa may Liberty Public Market. Kailaman, ano yung pag-umpra sa Libertad pa po Banago, damo ginagawlat sa mga dipasero nga jeepney. Isa mo doon, di ka problema kay may pila ka mga diversion nga ginapatuman ang mga kapulisan dra nakitman na Bacolod Traffic Authority Office sa palibot ng Liberty Public Market. Kung mo ginrestricto nila ang entrance and exit. So mga jeep naga-divert man. Amo na siguro rason di ko layo ang direksyon nimo destinasyon abi like diri sa Banago, dito man abi sa Batang area. Kung sa kajutay sa makuha mga pasahero dira, ti jutay man ang nagabiyahe na lang ang madepasero nga jeepney. Pero at least karon nga po na light to moderate lamang ang general traffic situation sa palibot sa Usurad. Ikumparal mo weekdays abi siguro kay tikapon nga dan holiday, jutay lang ang may trabaho subong man weekend na hindi na mo sila kadamo ang mga salakyan nga nagalambihong sa dalanon. Except na lamang mga ka-aksyon dito sa area sa dalan Lacson nga wala medyo masako-sako gida karon nga po maling talandaan sa may Burgos Lacson diretso diri pa norte nga bahin sa Usurad kag
pagdulo mga kaaksyon diri sa barangay Bata karon nga po moderate to heavy ang traffic situation. And exactly sa atong diri destinasyon, diri mga kaaksyon sa area sa Bacolod Talisay border, diri mismo sa may dalan Lacson sakop na ini sa barangay Banago na nga side diri sa sulat ng Bacolod. Dito si Master Sergeant Tyson sa station number 3 and upod na to diri no. Sir, po na ito karon hapon action art via Police Captain Richard Parito, ang Station Commander sa Police Station number 3, the same time Ground Commander diri sa may border mismo no for pila na ni Kaman si Sir Gatiner. Sir, may hapon lahat sa action radio po na ito sa action art, sir. Regards sa kusiya. Yung hapon na action art. Regards sa sir. Regards man kay action art. Anyway, sir, musta din sa pong surman sa gihapon pila na di ka months na nagakanda ka mo diri sa checkpoint di ba sir? Yes na, since nga nag-umpisa ang aton nga General Community Quarantine until nga nag-modified no General Community Quarantine na so sige mangyapon ng aton diri nga pag-conduct sang checkpoint diri sa aton nga check-up points sa border Bata Talisay. Sir, anong observation nyo diri sa area? Damo gid sila kaya nagasinulog. So damo gid no since halin sa aga hasta hapon damo uyas ng salakyan daw ka kita naton daw ka normal lang. Pero kay siya nga aton nga gina-checking ng diri ang face mask kag ang observance ang social distancing sa motorista kag ang mga pasahero nila. Okay, so pong wala na sir scanning or ano? Wala na kay tungod nga pulis lang naman ang ari dire, wala na sa mga organization na aside sa aton nga bitaw na assignment dire sa border. But the same man Japon, ang sa jeep dapat na make sure araw social distancing, araw sa distancing. Yes sir, gina-make sure naton ang pagsunod sa protocols no bisan na MDCQ na kita. Pero gina-stricto natin gyapon ang social distancing kag ang paggamit no sa face mask ng amo lang ini ang maka-prevent no sa paglaptas ang coronavirus or COVID-19. Sir, adriya sa area, ang kasanay nga concern sir. Anong nga So as per directives man sa amon nga city director na ialaw lang gid ang mag-asawa o kung may relationship sila, so supposedly ma-secure sila sa barangay subdivision na nagpamatuod na sila nagkaupod na. Okay, nga nagkaupod. At least kung makita naman, pinalaw na natin. Yes, basta may ara man sila ng certification or kung sasawagin man sila, matugtan man sila magsulot. Tay, may kita ako mag-asawa ko na magula. Sa may ba nila nga nagkalakat? No, kung magkalakat sila na ilan sila nga na may yes, amo ni ang nagalakat ni ang ibang ginapakanaog naton kung mag-exist ang makita naton nga exist ang pasayro. Tungod nga ang halin dito sa may outside Bacolod or province of Negros ang isa naton nga ibang bisa magabot sa border naton wala observe sa social distancing. So pagabot diri ginapakanaog na. Pagkanaog namon kag ginapalakat na lang. Okay. So pagsulod dapat before sila makasulod sa Bacolod, tanan nga protocol observe. Okay, mo na pinaka-strict implementation. Yes sir. Okay. So kamusta di man, wala man din mga irate na kasi allowed naman tanan na liga damo, hindi man may nagareklamo. So para wala naman kung daw namon diri nga pituhon na nila man ang aton nga kapulisan, ang aton nga checkpoint dapat isundo nila no. Ay amo man ang aton nga protocol kag para smooth lang ang flow sang traffic. So ginapaparahan sila lalo na kung tinked ang ila salakyan ginapapundog itundi kitaon kung tan-aw sa sulod kay base ko na damo iya nga pasayro. Pero kung makita man lang namon so ginapa-slow down lang namon. Okay. So far sa area station number 3 Banago, Bata, Mandalagan. So far, kamusta ang situation niya, sir? So far, ang mga tao, subong daw na matamat naman nga na-educate, no? Mayara, yun na kami madakop ng violators, pero gamay-gamay na lang. Ito mo, nag-observe na naman sila, kung hadlock na sila, pulis na makita nila ang pulis, dinalaga naman sila sulod sa balay nila. So, pero makita natin sa dalan nga, gina-observe na nila ang pasuksok sa face mask. Okay. So anyway, tunog dyan na lang sir sa publiko, sir.
So amo na gyapon no until nga existing ang aton nga protocols and guidelines ang sining MGCQ or modified general quarantine in relation sa na-experiensyahan naton nga epidemya. So sundon lang naton para nga hindi kita ma-hassle man no sa atong kagalingon kay tungod nga once na makabiolate ka kag dakpan ka sa pulis, so may nakakaigo na subong multa tungod na mayara na ginpasaran naton nga city no city ordinance na 926. So kung madakpan ka tapos sa violation siguro na 200 o 300 pesos. Kaya naman sir, thank you mga hapon. Ngayong hapon man diba? Action sir, thank you sir. Actually, si Police Captain Richard Parito, Station Commander sa Police Station number 3. Kumuha kami din subong live mismo sa may Bacolod Talisay border. Makita man nato no, nagasilang balik gid man mga pasulod ng mga salakyan kalabanan gid pribado. May mga single nga motor mera kita ang nagaangkasanay pero ano man tuguro proven man tuguro nga mag-asawa ka aksyon at na problema mo di kun duwa ka lalaki gang kasanay duwa ka babae inaguro Di mag-asawa sila man ha magutod ang mag-asawa nila. Magutod ang asawa wala na nakross to kung may mga ano naman Pero sa Iloilo, nakita ko to mismo opisyal sa probinsya to gintulo tilawan niya ang butangan bala sa tunga sang daw division. Oo, Kita motor? Motor, siling ko do ka delikado Kay Gov to? Kay Gobo, kita ko to, siling ko paano niya karon ko magtugong ka ang kalabanan motor iya nga disenyo ara sa pulungkuan abeng kwan. Gani, kay Gov to Abot ko na approve to sa Iloilo Ay, doon wala guro Wala guro no? Pero ito da ng Iloilo, pag yung LTO, mga bungguan, gusto na ya? Ha. Anyway mo na no, karang nga po mga ka-aksyon, makita rin natin sa area mismo, may pila ka mga bus nga nagkapasunod, Bacolod, Talisay border, pero hindi naman kagutok ang traffic compared mo sa mga regular nga mga inadlaw, mga ka-aksyon. So, paano na, ang pinakulit na situasyon diri sa area mismo sa Bacolod, Talisay border, dalang nagsonsrad sa Bacolod. Rekta sa patrol, ang tagibot sa Bacolod, Aksyon John Diaz, ulas sa patrol sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat kid sa patrol with aksyon John Diaz. Sige niyang sa mga border control naton may mga nagabantay nga mga miyembro ng Philippine National Police. In fact, may ariman diri around Bacolod City or within the heart of the city may makita kita nga mga policeman nga nagka-standby ti ang ilas ni papel way labot sa patrol nga nagatiyog amo ang pagpangsaway kag pagpangdakop sa mga wala nagasunod sa social distancing kag sa mga individual nga wala man nagasuksok sang face mask. Halong gid kamo kay kung malabayan kamo malingin pang ulo nyo. Ang iban ganing lakat-lakat lang kay way man bisan halos inugplite. Damo bla ko sa nakita nga mga workers sa construction kisa dumaluoy ka nagalakat na lang mo. Tika kung malipatan nila ni magsuksok sang ila face mask, siling ko basi kon ay way ka ganing inugplite mamultahan ka pa. No, dali na lang nga daan ni magwa. Kag mangin opisyal na kon mayara na sang ordinansa ang syudad sa Bacolod. May nga po lang galimay lang ang pagmonitor sa kay Kenneth Valencia. Kay Edith Josie watching Makati City, good PM. Action Art Paliog Tamyaw Sabana ko, Ricardo Josie sa Barangay Ilopez, Silay City. Ya December pa ko di sa Manila, nabtan ko di lockdown. Kag walo lang naka-revoke ako. Ano naman? Kag may kalawian siling nga si Mana, siling nga makapauli, may flight na siya. Pulato-lato lang sang bana mo pagpuli mo diya. Maria Luz Grijaldo Macunat, Jocelyn Arisivita Olak, Vicente Gatilugo Maing Hapon man, Rofi Libran sa Kabankalan. Siling nga mayari kami diri sa Kabankalan COVID-19 ay gali. Alin Transporto, good PM.
Monitor ko si Toto Allen sa Masville, Barangay Kubay. Monitor man mga angels ko. Joy Joy, Len Len. Always monitor man Tatay Muroy, Nanay Leti. Mama Id Nalapar, always monitor Actionar. Thank you ha. Razel Dieta. Shout out lang gali sa pamilya Dieta ga monitor gid kada hapon. Si paring Romo Pasaporte alias Pugi ga monitor man. Pareha may hapon dira Philip Laurente, araman si Erwin Gonzales, Jean Oy Ciser, araman si paring Raymond Sagal or Alarcon Sagal Jr. Sila nga Tamyaw please Daisy Daping kag si Mandak, Rachel Sadaya kag Sadaya Sagal, araman si Rhea Rodriguez ang Purok Santol, Barangay Mandalagan. Thank you gina sa mga nagpadala sa ila mga mensahe. Pagbalik tayo rumanitali na sa mga balita kag update sining mga panibagong kaso sa COVID-19 diri sa Bacolod City, Tutukan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Action Radio Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat isa pa serbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros Sanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan
Hakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y samsan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente
at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibab. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Donuts, pasalubong ng bayan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Dasiglas ang tempo naton ba? Pabalik na diri sa Action Reports Afternoon Edition. Sa ngalan sa inyong regular anchorman, Action Marlon Hinovia. Ako naman, Action Artay Hupon. Uy, mayong hapon gali, may lang ang pagmonitor man. Sa hepe sang EB Magalona PNP. Sa kay Sir Wilfredo Binuman. Sir, may hapon, enjoy lang dira sang mabugnaw. Nang dupoy-dupoy sang hangin man may baybay maning lugar ni Yadto mo. Damo man punong. May hapon man, may man nga pagmonitor. Si Tol Roy Tayhupon na manghod ko ato sa Saudi siya ga-monitor. May hapon man, may lang pag-monitor sa kay Tito Paul Robert Palier Soriano. Parinti ni siya yan ni Maricel Soriano mo. Si Choy Ompol da may hapon si mo. Kumusta ka na? May hapon man kay Manang Nelsie Gallego Estanyol. Si Manang Gami, ginatamayo ko no si Choy Goding kag si Tiay Adelina. Ay, may hapon na sila, no? Sila ninang unit kag anong bebot na. Salamat gid sa inyong pagmonitor. Araman ka monitor si Tita Deding Cabalfin. Tita Deding Itabag Cabalfin, may hapon man dira sa imo, may lang ang pagmonitor. Oy, ang Murillo family sa bagoong baryo sa Caloocan,
Taga-monitor man sila, magandang hapon po sa inyo. Kasi taga-Caloocan to. Ano, Caloocan ba yan? Baka mamaya hindi tama yung lugar ninyo no? Pero Morillo family daw na nag-monitor doon sa Caloocan. Mga Ilonggo ba yan o mga Tagalog? Manang Nelsie, kumusta na lang sa kanila. Alas 5:45 na, i-try ta karon kon na malabot ta pang taga-provincial government, pero kung nuway giman tempo, ihingagawon ko lang karon ang Provincial Health Officer sang Negros Occidental, Dr. Ernel Tumimbang, basi may ara na siya pila ka mga details. Detalye bala parte sining panibag-ong kaso sang COVID-19 diriya sa Negros Occidental, no? Kaya ang Bacolod City, actually na-report na naman gani na iya sang aga pa. Matapos nga may advance information nga nakuha kita nga kagabi sa mga result nga nag-inabot, nga nagsinulod diri sa Bacolod, gin-download finally, kundi ang hulat diri sang iban nga OFW na sobrahan na ganing iban 14 días, may 18 kadlaw na ganing iban tinerde. Nga ang gusto na ganing sang iban nga magpauli ni lugar nila kay di na magwanta. Kagabi, finally, may mga result nga nagalin dito sa bahin sang Iloilo Testing Center. Nogin padala diri sa aton sa Bacolod City, amuman sa province, subuong balita kay ang kagabi nga resulto may ara sang isa nga nagpositibo. Isa ka 35 anyos nga OFW, base ini siya dito sa land base ang trabaho dito sa bahin sang Hong Kong, no? Nagpauli diri siya sa Pilipinas. Actually nag-abot sa Manila ni siya ang record gagin pagwa diri sang City Health Office ining taga-syudad sa Bacolod. Ang pinaka-latest nga gin pagwadring patient number 22, land-based OFW from Hong Kong, no, nag-abot sa Manila last April 17, 2020. Ang problema, kundi dito siya nagtiner, sa umpisa April 17. Nagtiner man siya actually sa quarantine facilities. Quarantine facility sa Manila. Kag nagpaidalo man sa RT-PCR test. And would you believe, ang result, negatibo siya. No, negatibo. Pero pag-abot diri sa Bacolod, isa sa mga nakabenepisyo, isa sa mga nakasakay sa sweeper flight, sa aeroplano. Kaya mo itong natabo nga at least sa aton sini nga mga ka-aksyon, mo itong natabo nga pag-abot diri, gin-test siya liwat, natapos na actually 14 days niya. Galing kay ang result, nagpositibo siya sa COVID-19. So ang mahimo diri o kung himuon sang city, kaya matabo sini kuan gid, no, diri siya matiner anay. Matiner ni siya anay sa isolation facility nga gin determine sang city, dra siya matiner, and then kung mag-negative na siya sa mga masunod nga test, pwede na siya sa uli papaulion ba? Kaluluoy man, no? Nadugayan nga daan dito ya sa Manila, kuan pa nag-positive pa after nga nag-abot ni sa Bacolod nga ang primero niya dito nga test nga ang resulta negative man, no? Grabe, no? Ang COVID-19 blado hindi mo explicar ni mo ang laom kaya gani pag tapos ang 14 días mapatay lang na yung virus. Iti mo iyaho maka nagaka-survive sa ano bagay. So una gani way man ni malakip gani ang kwan, way man ni gani malakip ang LBM sa mga symptoms, pero sa uli na dalaman siya.
Okay na lang guro, kaya ba si malangalang na action JM? Hindi na lang guro si Doc Jonathan Lobaton karon kun lang na sa action firing line na. Si action dyan na lang partibla sa napatay nga taga Mambulak niyo nga ti may napatay nga punong barangay. May ara sang paglaro, pagpatag karon ang ila sining nga alkalde bangod ang ginkamatay gali sining barangay o punong barangay. Ang ginaklaro sa inyong mayor na nga hindi niya party or angot sa COVID-19 ha. Ang kamatayon siya bangod sa carjack arrest. Naubalikan naton na karon yang hapon na balita sa patrol at sa aksyon. Jan Diaz, aksyon dyan. Aksyon na at yung kasubo gid ni Silay City Mayor Marta Goles ang pagtaliwan sang isa ka ginakabig legendary naman nga kapitan sang barangay Mambulaka sa syudad mismo sang Silay. Actually ni siya purong barangay Jojo Sommelier ang nagtaliwan kahapon sang kagahon samtang ini ginabulong sa isa naman ka pribadong ospital diri mismo sa may syudad sang Bacolod Action Art. Sulod kay Goles ato naman nga interview nga gabi mga atak na alas 10 abis ang gabi kahapon man sang nag-okodelit nga adlaw nagareklamo na ining si sommelier sa mga mata nga daw nagalain ang iya pamatsag. Rason ko nga nagpatawag sila sang ambulance kag giningagaw dala sa ospital ining si sommelier. Okay. Admit of course and then may information galing agin na ICU pa galing kay pagkatak na una sang kagahon gin carjack arrest ini sa Action Art no. Nga mo to naman ang ginananan ko nga sa akurado ang ginbawian sa sangkabuhi. Pang pagpatag rin ni Goles nga wala dapat bikakulbaan ang publiko kay hindi related o kung hindi COVID-19 ang ginkamatay ni Kapitan Jojo Sommelier. Kung ining si Kapitan Sommelier na iba na Action Art nga ini nagasupred nga daan sa sakit nga diabetes bla. Okay. Kag masami or rather nagapa-dialysis naman ini sa nga daan. Kay remember ko one time nga nag-cover ko sa isa ka pumulong-pulong dito mismo sa may syudad sang Silay at blang issue may kaangtanan sa ginimo nila nga quarantine facility ang isa ka lodging house Action Art sa barangay Mambulak man nga konsidente dito nagatambo kon na lihigan ni si Kapitan Jojo Abot kay nagalin pa ini siya sa sentro may gikadtuan pa sa abing lugar. Nakita ko rin si Kapitan Jojo of course ang ni Mayor Goles mga late 50 years old na ang edad niya ini may edad na gid man sa pero kung makita naton of course pagsekta sa pagpangalaga dira sa may barangay Mambulak ang nampal ni Mayor Goles diri sa publiko hopefully nga hindi sila magkadlok sa mga kabalakabi kay pamalatian ang gikamatay ni Kapitan Jojo Sommelier. So temporarily ang mga pungko bilang officer in charge ng barangay Mambulak at by rule of succession ang number 1 kagawad nga si Kagawad Hazel Cordero. Ang pal ni Mayor Mark Goles o do sa nagid man ang mga pungko bilang kapitan galing kay ang term niya subong is OIC kay titop magkapanumpa na si Kagawad Cordero amo sa nagid ang mga pungko bilang barangay kapitan sang barangay Mambulak sa Silay. Yari si Kapitan Mark Goles sa atong interview. Medical condition of Kapitan Jojo Sommelier of Mambulak. Okay. Ang kapitan at napatay siya the other day, kagapon. Yes. Ang natabo sila, ang health condition niya na dyan. Ano na siya, diabetic na siya. Okay, oo. Dason, ginadialysis na siya. So, may masakit na gina siya. Dason, the other day, nagreklamo na siya, may matsyag niya, nagpasugat siya sa ambulance at around mga 10, 11 o'clock sang the other day. And then, pagdala siya sa hospital, in cardiac arrest siya at 1 o'clock in the morning kahapon. Okay. Pero ang clear din Mayor, hindi siya related sa COVID-19, no? Hindi na siya COVID positive. Okay. Ano na siya, he died of cardiac arrest. Okay. At least na... nang iya nakaroon nga body, I think diri na dalon sa Silay Mortuary. Diri sa kilid sa cathedral na mundik na. May mortuary na. Daman na ihaya, Mayor? Darang viewing. Okay. Yeah. Mayor, sino mabulo sa iya? Ano? Sino ang mabulo siya bilang Kapitan Subong? Yung number 1 kagawad, muna si Kagawad Hazel Cordero. Hazel Cordero, no? The rules of succession, siya sinang masaka. Yeah.
Okay. Sunod naman yan si Mayor Mark Goles ang sunod sang sila sa confirmation niya dre. Kamo na no nga ging kasubo yagid ang pagtaliwan sa ni Kapitan Jojo Sumeliera. Makro just ni kay initially to 1997 sang nagpapili ni Kapitan sa Barangay ng Bulacan nagdaog. 1998 nagpapili ini bilang konsihal Action Art no wala siya nakabalik serbisyo sa Kapitan kay tig sa una nga time gid gayaman niya ang rule is kung magpadalagan kasi ibang yung posisyon kinanglan mo gid mag-resign sa imo abing daan nga posisyon no. Nagbalik naman ni pagpangalaga ng papel 2013 nagdaog and then another election 2018 butsilingon ni kaduway nga termino bilang kapitan sa barangay Mambulak. So ginapanabot diri ni Mayor Mark Goles kag sa mga opisyal sa sunod sang Silay ang pagpahig-on sa pamilya o pag-iunong sa pamilya Sumelier Action Art. Balikan naton si Kapitan Mark ako na si Silay City Mayor Mark Goles. Pamilya Sumelier? Oo. Mensahe mo na lang Mayor sa pamilya, Mayor? Yes, yes, so in behalf ng City Government of Silay, nagkasubo kami, isang nabanana mo ng balita nga nagtaliwan na ang punong barangay sa barangay Mambulak, nga si punong barangay Giorgio Sumelier. So in behalf ng amatong syudad, bilang amay, bilang inyo mayor, nagakondol kami sa kay Anay Kagawad, Luzmin Sumelier, kag sa ilang pamilya. With our deepest sympathy and prayer sa inyo, ma'am. And ginakaupod kami sa inyo nga kasubo sa pagtaliwan sa aton pinalanggang Kapitan Giorgio Sumelier. Kagakaupod kami man sa mga taga-barangay Mambulak na nagasubo-subong sa natabo sa aton nga Kapitan. So, condolence to the family Sumelier. Mayor, di ba siya ganun So, naagpala si Mayor Mark Goles sa matong aming saya sa pamilya diri. Karon tingwan naton nga makuha sa statement naman si Governor Bong Lacson may kang tanan kun ano ning background sining duha ka mga bag-o naman nga positive cases or COVID-19 positive cases diri mismo sa may probinsya sa Negros Occidental Action Art no tinibeloan lunsay ni sa tanan nga mga overseas Filipino workers base sa information na ginpadangat sa Western Visayas Medical Center Laboratory Action Art no. And karon na kuan na naton karon sang update kung ano sa ning sitwasyon nila duwa pero initially yari sila tanan lunsay sa may facility quarantine nga daan but so wala sila balay wala sila naka home quarantine yara sila sa quarantine facility sa tag sa Kamabanwa kag Surad nga natungdan Action Art. Sige. Balik tagikan sa Batol ang talibot sa Bacoredaksyon John Diaz una sa Batol sa Aksyon sa Bacoredaksyon Radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ayos hindi na ko niguro ko balik si Modaction Hens kay mapaalam na lang ko. Karon na bantayan nyo di kay ang mga updates na nagkaroon sa Action Firing Line with Action Brian Moden. Kompletohon nagkaroon na ang gusto ninyo may baluan angot sa background sa history sining duha ka mga nag-positive sa Negros Occidental. Kag isa diri sa Bacolod kay ina pa man pero ang balantayan ang padayon nga pag-download bla sang mga result RT-PCR test result halin dito sa Region 6 nga laboratory center pagi sa DOH basi may update ni karon na ipagwa bla na kabay pa hindi na magdugang ang aton lagi nakabalakan ini kung maglawig pa kag itugutan gilayon sa government or national government nga mag-resume na ang biyahe sang commercial nga trip sang barko. Sos nga maglinibo ang magpalauli di nga local residents. Take note nga LSI nagpositive. Ning kakita bis na. Aba OFW nga gin-test sa Manila negative pag abot din nagpositive. Paano nyo explicar na karon? In other words, dapat hindi kita magkumpiyansa, dapat imo gid kita. Kooperar sa gobyerno, sunod sa regulasyon, kag pagpaninlo gid, no, ang aton dapat himuon. Way tagaling tiyempo way ko malabutan nga mga report karon na lang. Sa kay Engineer Noel Ulia, good afternoon, may lang pagmonitor. Nelda Siguanse, Jesus Esperanzati. Oy sir, kamusta ka na? Joseph Libuon Dispo, good afternoon man kay Philip Laurente.
ay bagong baryo Caloocan gali. Mga Ilonggo magali ito, sus nagtulong Tagalog, bako akon kay nabi ko kun mga Tagalog ato sila. One at a time, diri sa ato na pagpangalagad, ginautan kita karon nga hapon ni Action Henry Espulgar sa technical side. Backup si Action JM Baikin. Sa ngalan ni Action Marlon Hinovia, ang irregular anchorman. Ako naman, Action Nagtayhupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.